sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Mayong hapon naman sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome sa panibagong nga edisyon sa programa This Is My Life. Sa subong nga hapon, Webes kita galit nga adlaw. Marso 4, tuig 2021. Kamusta din ang aton nga mga ka-aksyon kag syempre, subong nga hapon mangin kaupod ninyo. Ini naman si Inday Antal os temporaryo sa regular man nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Mga maghahatag naman sa inyo sang kalingawan, syempre mga impormasyon sa karon. Akon man nga nakuha diri sa mga national news bala. Aton paghahambalan karon ina. Medyo ka pa ang nagidsang panyampo, no? Ang iba ni kun wala lang sang COVID. Ang iba nagplano na ni for outing. Diba? May mga kalabanan sang aton iya nga mga ka-aksyon kapit pa kun abot ang bulan sang Marso. Amat-amat naman ang aton iya nga mga ka-aksyon sa paglagaw-lagaw, pagbanding dira sa mga baybayo or sa baybay abi magpaligo or sometimes sa mga kilalaman ng mga tourist destination diri sa Negros Occidental. Okay, para ko nung maburubog na ang iladra yang ulo. Sige, kamusta lang dira nga aton nga mga ka-aksyon nga nakatutok na sa subong iya nga hapon. Syempre sa ilamantag sa iya ka transistor radio. Iba nagapahunay-hunay, samtang naga-monitor. Bag-o lang nakatapos man paniyaga. Ang iba naman naton nga mga ka-aksyon nga nagatutok man via Facebook Live. Mayong aga, mayong hapon, mayong gabi. Good day na lang. Para tingob. Para hindi magsala si Indayan kung
ano ang pwede ko bala matawag sa inyo as binang pagpanamyaw sa inyo nga naga-monitor via Facebook Live mga ka-aksyon naton nga nag-aaraya karon iya sa nagkalain-lain man nga pungsod. So, sige. Ano bala mga dapat naton balantayan sa subong iya nga hapon? Antes gali ang tanan, diri kita nay para sa aton man nga weather update sa subong iya nga adlaw. So, nasiling ko na makapaang ang tiyempo subong no. Kapaang kaayo, bit-bit. Kasi bisan nipis lang bala nga jacket or tawag na cardigan. O, pwede, gidi na kay para ma-cover lang ang panit kay kasakit kaayo sang ano ba lang mainitan ka ba kung kaisa malingin man ulo mo kung wala ka dira sang kalo bisan gani nakapamayong ka kung kaisa baw shadow gajapon ka init. O sige, so sa aton mga ka-aksyon, relax lang ka mo dira kay diri kita yaho sa aton nga weather update. Ang northeast monsoon among nagaapekto sa kabugusan sang Luzon. Apang diri sa Western Visayas, partikular ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sang may paggalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod ina sa localized thunderstorms. Ito usual ini siya nga katamo pag panalithi abi sa tion sang kahaponanon. Kasarangan tubtumabas ko nga hangin nagikan naman nakatunda na sidlangan ang mabatsyagan sa kabugusan nga isla sang Negros. Samtang makanay tubtub kasarangan nga pag dapya or ang balod bala sa baybayon. Kasarangan lang ati good ni para sa aton nga mga manog pangisda bala mga mangisda naton magkadto ya sa lawod mag time na pero usual mo ni mga alaunay media pasado muning time nga naga amat-amat man palawod ang aton iya nga mga mangingisda para makahulik man sang di mga durudamo-damo man dira nga isda. Okay, ang alas 6:02 na sa ngaga sa nagbutlak si Haring Adlaw. Kaga magatunod ini mga alas 5:59 naman iya karon sa hapon. Ang temperatura yara karon nag-range sa 26 to 32 degree Celsius. That's why mabatsagan naton ang kapaang. Ang ginatawag pa nga summer na. Sige, ano ba lang mga dapat naton bantayan sa subong iya nga hapon? Ang hatag ko na ng update angot ni balang sa mga problema sa karon sa national and even syempre mga lokal. Ang issue angot sa travel protocols kag requirements ti damo gidiri nga mga LGU ang nagpabutyag nga hindi kami iya magpabor. Muna hindi sila iya magpabor sa pagkakas kag paghalog sa nga pilaman ka mga health protocols kag requirement. Kay nga ti ang ginalantaw dira sa mga opisyales sa kada LGU ang seguridad sang publiko. Okay man natuod mag-open na maghalog amat-amat halog pero ang problema naman dira paano nimo masiguro nga ang nagagwa kag nagasulo dira nga mga tawo hilway sa COVID-19. So muna sa karon ang akon man nga i-share sa inyo ang update naton angot sa sining pagpamalabag wala pagpabor sang pila ya ka mga LGU. May nagginpagwa naman nga palayag syempre ang League of Provinces of the Philippines kun LPP President nga si Marinduque Governor Presbitero Velasco Jr. Ang isa pa naton nga pagatalakayon sa subong man nga hapon, ining may issue naman iya sa no vaccine, no work policy. Ang naga-problema sina diri ang mga empleyado. Nga lantawon mo subong kulang pa ang supply tapos i-implement ng no vaccine, no work policy ito burubudlay ina. That's why nga nagpagwa diri sang statement ang Department of Health nga kon mahimo i-reconsider ang ina nga pulisa. Nga kon mahimo hulaton nga nabalang enough na iya ang vaccine
antes pa man i-implement ang nasambit yang pulisa, kay syempre agud masiguro mo na though tuod nga ginalantaw sina diri ang seguridad sang tanan, kapin pati tanan na bakunahan, ti ang imo balang kumpiyansa bisan paano maghagan-hagan man ang imo yang kakulba. Ugaling kay subong tido alang-alang pa na, alang-alang pag iya nga i-implement kay man kulang pa kita gani isang bakuna. Ang nag-abot pa lang diri iya sa Pilipinas ning iya ka Sinovac, gin-donate pa to sang iya ka gobyerno man sang China. That's why nga tama pagid kaayo ka limited. Ang isa pagid ang AstraZeneca nga ginasaligan naman iya magaabot karon sa gabi. Kaya mo man ang balantayan, pero hindi magita makasiling nga kung mag-abot na goods na dayon, tanan mahataga na kay syempre ang mga yara sa priority list man sa gihapon ang unahon sang aton iya nga gobyerno. So that's why nga kumbaga ang panugyan kung mahimo lang hindi lang danay pag i-implement or i-reconsider anay ang plano nga pag-implementar sang sining no vaccine, no work policy. Okay, dili kita sa aton man nga FYI portion. Mga gamay lang naton nga pambukas mga topiko naton. Okay, ang FYI, mga nagka-problema kung kaisa, kulang ko ng tulog. Naga-resulta sang dark under eye. Itom di blandimos, dalom sang imo iya nga mata. Pero hindi na gali kuno kulang sa tulog ang rason sina. May pila pagid iya ka mga factors kun nga naga-itom ang idalom sang aton iya nga mata. So ina karon ang i-share na kon para iya sa aton nga FYI. Sige, para sa aton naman iya nga sulat karon nga ipabasahon man nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma, amo man ang aton iya nga bantayan. Kalakip na dira ang aton nga may angot ining sa horoscope naton. Okay, aton kapalaran for today. Action Radio Philippine Standard Time, 1:40 na kita. So, diri na kita danay para sa sa detalye sa aton iyang gen headlines kaina. Ining unahon naton ang issue sa mga LGU sa karon. Tungod wala magpabor ang mayoriya sa local government units sukon LGUs angot sa sining pagkakas kag paghalog sang madamo nga health protocols kag requirement sa pihak sang COVID-19 pandemic. Suno diri kay League of Provinces of the Philippines kon LPP President kag Marinduque Governor Presbytero Velasco Jr. Madamo nga LGU nga gusto ipabilin ang RT-PCR test bilang requirement sa pagbiyahe. Sa madumduman, sa idalom sang Resolution number 101 sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, hindi na iya kinahanglan nga magpaidalom sa testing ang mga traveler. Magluwas kung gin-require sang LGU. Tiyan mo ni ho, gin-question sa mga LGU, nagpamalabag sila hindi kami gusto yung nga kakason yun na ang RT-PCR test kaya mo lang solo nga pwede iya nga tikang sang or himuon niya tikang sang kada LGU agud masiguro nga ang mga syempre mga ang ilaman nga komunidad hindi iya malatnan sang COVID-19. Ilabi pati syempre nagatinguha kita nga mapanubo tugtob iya nga mapa-zero na gid ang cases. Tapos gulpi lang halugan. Wala malang sang hatag bala nga mga tikang abi. Himuon nga tikang bilang ibulos sa sining RT-PCR test. So dapat amo ning mga anuman sang concern iya sa mga LGU nga subong ginatutukan naman iya sa national. Ang isa pa naton ka information ining may angot naman iya sa panawagan sa DOH, Department of Health, nga kung mahimo, i-reconsider ang mga plano sa mga employer
sa sining pag-implementar sa no vaccine, no work policy. Bangod, ti subong ginakulang globally or bugos iya nga kalibutan naga problema tungod sa kakulang sang supply. That is why nga ti gina pare-consider ini sa nga DOH sa mga employer nga kung mahimo hindi lang danay. Hatagan danay sa nga tion, hatagan anay pamensaron anay sa maayo ang iniiyang mga tikang antes pa man nga i-implementar. Kay sunod diri kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, limitado pa sa karon ang supply supply sa bakuna diri sa Pilipinas. Apang ti siya syempre pabor sa iya nga for sa sininga pulisa. Galing kay mo lang na may ginlantaw lang sa nga problema, kakulang sang supply. So madumduman 2020 sang pila ka mga trabahante ang nagpabutsag syempre concern ini para sa ila kay problema man ina inablang hindi kayo makasulod sa trabaho if halimbawa wala ka sang bakuna wala ka pa matuod abi nga nabakunahan ka na ti maperwisyo man ang imo yang nga trabaho. That's why nga amo ni sa karon ginapare-consider anay sang DOH ang implementasyon sang sining pulisa agud man nga magkalma ang tagsa-tagsa ka mga empleyado kay basi bala amo ni nga given na maapektuhan ang ila yang nga trabaho bangod nga if halimbawa gidman or ipilit gidman nga i-implement ining no vaccine, no work policy. Kaluluoy dira naton yung mga empleyado, labi na gid mga empleyado bala naton nga nagasalig man wala sa tagsa-tagsa nila kaadlaw, makaobra, maswelduhan, pagka next, man ka isa pa natin naga-utang pa, advance, mo ng mga problema. Ti kung i-implement ni agad-agad, ay na lang ayhan ang mangin sitwasyon sa aton iyang mga trabahante. Okay, so amo ni ang mga balantayan man naton nga mga update sa nasyonal kay syempre concern ina diri pumuluyo nga tugtub subong ti nagahulat kung ano ang mangin kaayuhan sa sining bakuna kag syempre ang mga panibag-o iyang mga guidelines nga i-implementar naman sa nasyonal. Action Radio Philippine Standard Time, 1:45 na kita. Standby dira sa aton mga ka-action tungod sa akon nga pagbalik. Ato naman pag-istoryahan ang aton iyang FYI or for your information nga tupiko sa sumong iyang hapon. Ato na Dr. Pinoy School. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna
sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo.
Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:54 na kita. Kagpabalik diri sa aton programa, This is My Life. So this time, ato na paghambalan man, ang aton iyang FYI, ang topic naton subong, hindi may angot bala sa mga ginasiling nga kung kulang ka kuno sa tulog. Ang usual nga nagakatabo simo or amo ini ang isa sa pinakarason kung nga nagaitom ang aton iyang part bala or sa idalom sang aton nga mata. So may ara gali sang under pagid. Hindi lang gali ang kakulang sang tulog. Kay man suno sa mga eksperto, isa sa pinaka hindi gid naton gusto. Inang makakita kita iya nga duga dark diri naton no, under eye naton. Diba? Duka laway lang tawon. That's why nga kung pwede pa lang nagapangita kita dira sa mga alternative agud iya nga madula ina ang mga dark circles. Okay. Pero unahon ko ni Danay ho ang pilaman ka mga rason kung nga nagaka-apektuhan. Siyempre, kaya bal ko gani, hindi lamang kulang sa tulog. So, unahon ta Danay, ang problema nga nagaka-apekto or nag-aapekto ang kulang sa tulog sa aton. Kung nga may ara sang or nagakatabo ining naga-itom yang aton nga under eye. So, ang isa kuno ka persona kung kulang sa tulog, suno sa mga eksperto man, ini ay nagaresulta kung nga kita mo nagaparang lapsi ang imo yang nga panit. So, ang aton kunong blood vessels sa idalom sa aton iyang nga panit, mas makitaan or obvious. Amo na nga makitaan man naton ang ginatawag nga mga dark circles. Gani ginarekomendar gid syempre sa aton kung pwede pa lang man 7-8 ka oras. Kay para iya nga maghagan-hagan inang dark circles. Kag hindi dira ginawa syempre ano ba makitaan mo mga ugat-ugat makitaan nimo iya. Kalaway lang tawon. Tapos makitaan ka man sa mga upod mo, ay, nagpulaw ka naman ay. Amo gina-permi pamangkot dayon, nagpulaw ka naman ay. Nga, ano naman ang imo iya nga mata, nagapalamarok naman ang imo nga mata. Doon naghibi lang. Okay. Ang ikaduha, naga-apekto man gali kung ang isa ka tawo naga-edad na. Naga-apekto kung sa isa ka tawo kung ang isa ka persona naga-edad na, nabangod syempre ang mga tissue sa palibot sa nga aton kuno nga mata naga-nipis na. Gani kun lang tawon do naga-puffy in siya or puffy eyes abi. Ang pamatsyag mo do
palamandog drang imo yang nga mata. Te mo ng mga problema kon ka isa. That's why nga nauso man ni gani ang mga treatment, di ba? Okay, para kuno nga mabalik sa younger look ang ila yang itsura. Kung na may ara man lang sa mga sa mga alternative, why not, di ba? Try lang ko ng search sa Google. Okay, ang ikatatlo, allergies. Ang allergy gali may makaapekto man sa pag kun nga itom ang aton iyang idalom sa aton iyang mata. Ang allergy kag dry eyes, isa ini sa mga rason kun nga may ara kita sang dark under eye. So sunod diri sa mga eksperto nga kun ang isa ka tawo may ara sang allergic reaction, naga-release ini sang histamines nga nagadulot sang pagpangatol, nagapula dira ang imo nga mata, kag ti kun halay mo man kalot, nagataas ang irritation, kag ti kun makit-an nimo ti duga naga dark ang imo yang nga mata. Yan amo na gali. So dapat kun mahimo pa lang kun may allergy, mo na ginapanugyan nga hindi pag-usugon ang mata. Pero do isama ko na kon kay isa nagahimo mo. Kapin pag may makaon ko abi nga mga allergy ka. Ano abi kay kundi intong allergy din ato man ang imo nga paborito. Okay. So sa mga ka-action naton, amo na ang pila lamang sa mga gina-consider man nga factors sa pag-itom or dark under eye nga ginatawag. Apang maiban pagid gali ang ginatawag genetics. Samtang ko na madamo nga mga environmental causes ang nagakatabo kon nga nagahimo ning dark circles. Suno sa mga eksperto, mahimo man nga genetic o kun may ara gadya or ara gadya sa inyo bala dugo. Nati amo na nga kun ka isa, bisan ano mo dira ka try, bata ka pa, at the age of 24 lang di gani sang base sa pagtuon sa mga eksperto, at the age of 24 kuno ti usual gid ini. Kagang isa pagid sa ginalantaw kun nga himo ining dark circles tungod ina sa ang collagen level bala kag melanin production. Nan amo na ang may connection kun nga nagakatubuan or may makit-an dira nga dark circle sa imong mata. Ang ikaduha, iron deficiency kag anemia. Di ang anemia no bala kondisyon nga di kulang red blood cells mo. Ang usual nga rason kun nga nagakakulang ang aton iya nga iron tungod man sa mga mahilig dira bala mag-diet, gamay ka na gani, ma-diet ka pa, ano na lang na karon? Wala na kadugo no? Okay, amo na ang mga pilaman ka mga factors nga ginakonsiderar sa kun nga may ara kita or nagakatabo ning dark under eye sa aton. Ang isa pagid last, ini ang pagpanigarilyo kag pag-inom sang makahulubog nga ilimnon. Uy, kung ang isa kuno katawo, mahilig dira magpanigarilyo, mag-inom sang alak, nagaka-dehydrate man sina ang panit. Gani nga kaangkon iya sa dark circles. Bangod ang pag-inom kuno sa makahulubog nga ilimnon, nagaresulta ini sa padakuman sang blood vessels sa idanom sang aton iya nga mata, gani mas nangin prominent o kun inang makit-an mo gid bala ang dark circles. Subong man syempre ang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon, may negatibo man ini nga epekto sa aton iya nga pagtulog. Siling nila okay na gani mainom-inom lang ko para makatulog ko. Pero wala kita kabalo nga may ara ini isang side effect sa aton. That's why sa mga nagainom dira, hagan-hagan lang. Okay? So amo yan to mga ka-action ng aton man nga FYI portion sa subong iya nga hapon. Mga problema dira ninyo, mga factors man, hindi lang pagtulog.
or hindi lang kakulang sa pagtulog. Ang mga factors kun nga may ara kita isang dark under eye. Alas 2 na kita. And this time, tiyo naman sa pagbasa sa sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig. Okay, dari na kita sa pagbasa man sang sulat nga ginpadala sa ngaton letter sender nga nagpatawag lamang sa kay Sally. Kag ang sulat ni Sally nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Sally, 23 anyos kag single pa. Napatay abi ang ako nga boyfriend nga si Nilo. Bangod ginataki sa korason, tita. Ginabasol ko ang kamatayon sa nga ko nobyo sa pagka-silosa ko. Nakig-break ako kay Nilo bangod nga nakalabot sa ako ng impormasyon, tita, nga may gin-date siya nga iban nga babayi. Siyempre, basta ko na lamang siya gin-text ka gin-pabalo, nga break na kami. Ginkadtuan niya ako sa balay, pero wala ko siya gin-istorya, tita, bangod sa akon nga kainit. Yara naman ang akon nga iloy, nga amo ang nag-atubang sa kay Nilo, bangod wala gid ako nagwa sa kwarto. Yes, tita we, amo ina si Nilo, sobra ka-emotional kung mag-away kami. Pero, ini ang pinakaseryoso nga away namon. Tuman ang paghibi ni Nilo, tita, samtang ako, yara lamang sa kwarto. Tub-tub nga nakasinggit ang akon nga iloy. Nga amo ang ginhalinan kun nga nagpinot ang dughan ni Nilo. Kag ang masubo pa, tita we, bangod sa balay siya mismo napatay. Nagtawag pa ako sa ambulansya pero wala na gid siya mahingagaw pa, tita. Grabe ang ako niya paghinulsol. Kag ang iya nga utod nga babayi. Diri ko nabalitaan, tita we, nga ang akon ginsilosan, ang akon nga ginpangimunan, amo ang balikbayan nila nga pakaisa. Tita we, ano bala ang pwede ko nga himuon? Bangod sa karon, halos hindi na ako makatulog. Kag bisan ng pagkaon ko, wala na ko gana, tita. Bangod sa pagpamensar ko sang natabo. Salamat gid sa pagbasa sa nga akong sulat. Ang tagpadala, Sally.
Kagamoy ato mga kaaksyon ang aton iyang letter sender sa subong man nga hapon kaya nagpatawag lamang sa kay Sally. Yang iyang problema hindi pa gid siya get over, hindi pa gid siya ka move on sa natabo kay kumbaga ang guilt feeling bala sa iya. Ngati ambaya do ako gid ang rason o ang pagkasilosa ko ang rason kun nga ang napatay ang akon nga nobyo. Doon mo nang sa pensar ni Sally ang ato letter sender subong. That's why nagapangayo siya sa advice kung ano ba lang pwede niya nga himuon. Okay, sa aton nga mga ka-action, bukas nga mga text hotline para iya sa inyo nga mahatag man nga advice. Ang 0963-75-70874. Sa liwat ang among text hotline, 0963-75-70874. Kag syempre, pwede man ka mo nga makapadala sa inyo iya nga mahatag nga advice via Facebook Live. I-search lang ang Aksyon Radyo Bacolod. O kag pangita adra ang naka-live sa karon ang This Is My Life with Indayan. Pwede ka mo dira nga makapadala man sa inyo yang mahatag nga advice syempre sa aton nga letter sender. Kag sa ako naman iya nga pagbalik, ako naman syempre pagabasahon ang mahatag man nga advice ni Tita Wilma sa aton nga letter sender subong sa kay Sally. Okay, standby lang sa aton mga ka-action. Thank you, mandira mga kauturan. Kung nagpalanakit ang inyo kalawasan tungod sang katugnaw subong, mamanyos. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna.
Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna,
nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya, Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbat Action Radio Philippines Standard Time, alas 12:19. Sa ito na rin na mga kauturan, ang pangita sa mabaskog kag epektibo. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year and the winner... Okay, pabalik diri sa aton programa. This is my life. Sa gihapon inyo kaupod, ini si Indayan. Kag this time, hindi ko naman sa pagbasa sang mahatag nga advice ni Tita Wilma sa kay Sally. Mayong hapon sa imo, Sally. Subo man sa imo iya kasaysayan nga ginpadala diri sa This Is My Life. Amo ina ang problema, Sally, nga masami resulta sang miscommunication o kon non-communication. Suno sa imo, gin-break mo lang si Nilo pagi sa text, kag sa pag-itsende ko, wala mo na siya ginhatagan sang tsansa nga maka-esplikar. Anyway, sa sitwasyon subong, wala naman kita sang mahimo bangod patay na si Nilo. Siguro, Sally, move on ka na lang. Hindi na lang pagsigiha basol ang imo iya kaugalingon kay lack of communication gid man ang ugat sang natabo sa kay Nilo. Ang ini siguro nga hitabo ang mangin isa na kaleksyon para sa imo nga ang tanan naga-deserve sang tsansa nga mapamatian kag maka-esplikar. Kag syempre, Sally, ang mga importante nga mga desisyon hindi dapat pag-ipaagi sa text lang. Ang mga importante nga desisyon sa aton kabuhi dapat ginaistoryahan ina sang personal. Sa liwat, Sally, hindi na magpangabuhi sa nakaligad na. Learn to move on and continue with your life. Siguro,
Amo man ini ang gusto ni Nilo nga himuon nimo. Unta tina ang pagbasol sa imoya kaugalingon kay wala man ina sang maayo nga madangtan. Ang imo na lang gid mahimo is to honor the memory of Nilo kag dumdumon ang pagpalangga nga ginpatuhoy niya para sa imo. Ipangamuyo na lamang ang dalayon nga kapahuwayan para sa iya kag kung magpadayon ka na sang imo nga pangabuhi. Okay, amo yato ang mahatag man nga advice sa imo dira sali ni Tita Wilma. Kabay nga magaserbi ina nga gabay sa imo kag syempre leksyon man o sa mga ka-aksyon naton dira nga may kaangay man bing nga mga nagakatabo or sitwasyon sa inyo kabuhi. Ang panugyan ni Tita We kun mahimo hindi ka mo bisan tuod technology na kita, more on technology na kita, pero ang mga kaangay kuno nga mga desisyon hindi dapat naton ipaagi sa mga text. Kay man wala kadra kabalo sa imo yan, normal pa lang sa iya. Normal pa lang sa imo ang imo ginpadala nga message sa iya. Pagbato niya laina ang pag-assume niya. Malibasi nangakig na nisa sa akon. Ano na ayan ang level sang kainit niya sa akon. That's why nga kung mga amusin na dapat personal nga istoryahan. Agud nga, di ko na magdesisyon ka mo sa mga bagay-bagay. Balang mabalaan nyo kung ano gid ang nabatsyagan sang isa kag isa. Okay? Nabatsyagan ninyo kung ano bala ang kag syempre makahimo man kamo sang another pagid o makahimo kamo dira sang alternative. Agud iyang magpangayo ay kamo abi sang pasaylo. O galing kating sa sitwasyon nga ni Sally, napatay ang iya nga nobyo. Kasubo man ini matuod nga natabo, o galing kay ti natabo na. Siyempre, batunon na lamang. But then, sa mga ka-action galit naton diraha, kung gusto man ninyo nga pagpadala sa inyong sulat diri sa kay Tita Wilma, pwede gid pwede ka mo makapadala sa inyong sulat kay si Inday Ann nang bahala magbasa sinha. Pag si Tita Wilma, di mo naman bahala ka maghatag sang advice. Pwede nyo ko ipadalaan, Ann Defensor, i-search lang da. Pwede gani kay Tita Wilma, Wilma Antopina Sugaton. Or pwede man sa amon iya nga Facebook page, Aksyon Radyo Bacolod. From time to time, gina-visit ko man ina. Or hindi gani isa pagid namon for iya ka This Is My Life nga page, may ara man kami na available. Pwede man ka mo dira padala. Okay? Pwede ka mo dira kapadala sa inyo yung mga letter. Kaina pagabasahon gid namon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:25 na kita. Pagsaliwa, thank you so much gid sa mga ka-aksyon naton. Ilabi na gid sa aton letter sender nga nagpadala diri sang iya or nag-share sang iya nga problema sa subong nga hapon. Standby sa aton mga ka-aksyon kay sa sining tinion, ako naman yung magabasa sa aton nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today sa subong man nga adlaw sang Huwebes, Marso 4, tuig 2021. Mangin wais ka lang sa pagpili kung sino ang imo yang dapat hatagan sang bulig para hindi ka maabuso. Hindi iden abuso ha. Okay kung kaisa ko no, kung may nagakatabo na bala nga sobrahan mo ka kaayo man sa imo nga buot sa imo dra nga mga kakilala, gina-take advantage man nila. Okay, sa mga Pisces, umpisahan man ang pag-diet. Kung gusto mo nga pamatsyagan mo or ang pamatsyag mo mangin mamagaan. Okay, sa mga Pisces, lucky numbers 53, 26, 39, 15, and 43. Vermilion red is your lucky color.
Kag para naman sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Mahimo nga makabaton ka dira Aries sang padya. Bangod iya sa nangintampad ka. Nagaugyon man sa karon ng panahon sa imo. Kung nagaplano ka dira negosyo, may napili ka na dira pala. Lokasyon nimo, ang type of negosyo nimo. Uy, ara subong. Nami subong ang or ini ang tiyempo kuno para sa imo Aries. Agud iya sa ginatawag man pagnegosyo. Importante ti dapat kabalo ka mag-control sa ginakaptan nga kwarta. Sa mga Aries, lucky numbers 33, 46, 58, 12, and 21. Shocking pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. Uy, hindi ka na... Uy, wala ka kuno nakaupod sa online school, Taurus. Pangod nga na utdan ka mo dira sa internet. Uy, amo ding problema kun kay isa. Mga estudyante bala. Nagaka-apektuhan ang pagtuon labi na kun wala sang internet connection. Pwede. Pwede lang maglagkas sang imo dira nga tulunan. Kung pwede, module. Module ang gamiton or di gani. Kung ara nang imo nga or may internet ka na, may available internet ka na, i-search. Magpangayo sa mga kaupod mo dira sang mga na-miss mo ba lang nga mga lesson. Kaya para syempre, maging updated ka. Sa mga Taurus, lucky numbers 43, 36, 29, 15, and 55. Cyan blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Ay, may manaming business opportunity ang mag-aabot si mo Gemini. Posible man ang out of town travel. Ito ka Mayo, how? Okay, sa mga Gemini, lucky numbers 53, 26, 48, 13, and 35. Carrot orange is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 tutob Hulyo 22. Helpful person ang bag-o nga makilala ni Modra Cancer. Apang sundon lamang ang budget plan para yang manami ang imo sa karon nga negosyo. Okay, kung kaisa, kung hindi gani masunod ang imo da nga plano for budget, yan mo na ang nagaka-apektuhan man ang imo yang nga negosyo. Inabi, for example, ang imo nga negosyo, kung may ang imo nga kapital, ahaw man lang, baklan na kuno sang kun ano-ano, paano pa na magpadayon ang imo man nga negosyo, maginbuhinan mo na. Ang ginahimo mo kun kaisa, magpangutang, mayo lang kun ang imo nga ginegosyo, agad-agad mabaligya man. Ako na mga problema. That's why kung pwede palang Cancer, sundagid ang budget plan. Agud nga para madina sa imo, para sa kaayuhan sa imo yang negosyo. Sa mga Cancer, lucky numbers 43, 36, 55, 12, and 21. Ice blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Chill ka lang sa karon Leo. Bisan iya ara ka bala sa in the middle of a traffic. Pangud nga na-enjoy mo ang bag-o nimo yang gadget. Pero halong lang dira sa mga snatcher. Kay basi bala to enjoy ka dira samtay nagapungko sa salakyan or sa di pasahero nga salakyan. Dugay-dugay pagpundo kay tungod traffic. Isa lang ka submit.
Oh, may nabasahan ko ulit kagabi. Do kilala ko man ato sa Facebook. Grabing iya nga wala siya ka prepara. Gingulpi lang snatch ang iya nga cellphone. Ang kasanay sa motorsiklo. Nag-snatch sang iya nga cellphone. Wala siya dayon agad-agad makagiho. After ulihin na lang niya kumbaga, ang natabo siya, naurungan siya. Mayo lang kung alerto ka, agad-agad. Kung nang napanugyan kung kaisa nga kung pwede pa lang. Kung ara ka gani sa mga downtown area, hindi gin maghalay kutis ang cellphone. Hindi da maghalay duko-duko lang sa cellphone kay base kung hindi man cellphone ang mataypan sa imo yang asang snatcher, base ang imo naman nga bag. Ang mga bakas manis lang nga daan. Kubudlay. Okay, sa mga Leo, lucky numbers at 23, 56, 48, 13, and 31. Cinnamon brown is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:34 na kita. Sa akon nga pagbalik, standby sa aton mga ka-action. Tungod maghahatag pa ko syempre sa mga nabilin pa naton nga horoscope of the day. Para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng Xanthone Plus Coffee Mix. Ang kafe nga himualin sa soya, balunggay kag Xanthone. Ang kafe nga swabing aroma, swabing timpla kag swabing sabor, nga sa diin may mga vitamins, minerals, may insoluble fiber pa. Inang insoluble fiber, amo inang nagatinlo sa aton colon o kung aton man tinai. Xanthone Plus Coffee Mix, may kapi ka na, may bulong ka pa. Ini nga balita ginadulong sa aton sa kaluan sang mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka... Ngayong hapon sa aton mga ka-action nga nagatutok via Facebook Live, si Mira Dumpay, magandang tanghali po dito sa Metro Cebu. Sa kay Sir Alex Puentes, mayong hapon and be safe. Salamat nila sa imong star, Sir Alex. Kay Ma'am Feli Morales Cuello Aliaza, mayong hapon. Kay Miss Atia Kim Eriman, naga-monitor man dira sa Banwasang Morsha. Kay Sir Melody Oligo, mayong hapon. Naga-monitor ko no. Happy birthday. Good PM, birthday an. Ano man? Birthday subong ni Action Dale Salazar. Wala ko balik ka-greet, pero karon Okay. Sa kay Ma'am Carol Montoya, mayong hapon. Sa kay Amor Malayang, mayong udto. Indayan, monitor lang ko dito sa Barangay Hagimet, La Carlota City. Sige, salamat. Kay Donna Robles Prodigalidad, mayong hapon man naga-monitor from San Diego, California. God bless palihog ko tamyaw. Happy birthday sa pinalangga ko nga nanay ni Anita Robles in heaven. Salamat gid ma'am. Sakay, Ma'am Jean Oy Cesar nga naga-monitor man always. So thank you so much gid Ma'am Jean Oy Cesar. Oy sakay Guillermo Clarito kag kay Tatay Fred Madred nga nagaupod ko no always gid sa programa. Sige. Sa kay Ma'am Cory Vidaha nga nagalantaw subong from Kuwait. Salamat gid. Sa kay Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, thank you so much for the star, Mama Emmy. Sa kay Donna Robles Prodigalidad, happy birthday ko no kay Action Dale. Kay Yudi Torta de la Peña Barbecue. Okay. Si Tita Wilma. Bata pa kuya, si Inday Ani Subong. So kay Inday Blaza, mayong hapon. Twin Jacet Acebido, good afternoon. Rico Subong, Queen of Mercy, watching live sang inyo program. Ang akon apo ara sa ICU. Uy, pray lang mama. Okay? Kay Ma'am Elizabeth Malaca Gamala, mayong hapon, nag-greet man sa sang happy birthday kay Action Dale. Kay Ma'am Virgil Pinda, abi ko wala indayan.
hindi gid ya. Dito na makukopya ang tingog ni Tita We. Lain ginayang tingog ni Tita We. Ya, pinasahi na yay compare kay Indayan. Okay. Praying for her safe vacation lang always. Salamat gid Ma'am Virgie Alpinda. Say kay Mama Angel Recoperto. Watching live from Woodside 1 Alhis. Sige, avid listeners ng Action Radio. Salamat. Maria Cecilia Pabon Jimenez, good afternoon. Virgo September, mayong hapon man. Kay Ma'am Christine Villalobos, good afternoon. Kay Sir Robert Roma nga nag-send sang star, thank you so much. Hostino Hontiveros II, Antonio Babiara, ginatamyaw niya kuno si Cheryl Sarino Temporaza Vinish sa Kuwait, iyang asawa. Sige, salamat. Kay Sir Eddie Laos, mayong hapon, naga-monitor dira sa Cane Town, Victorias, kaga madamo gid nga salamat. Kay Evergreen, good PM to all and God bless. Sige, sa mga members sa Energy Fans Club, thank you so much man sa inyo nga pag-monitor. Kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Sir Noel Amar, kay Sir Michael Season, sila dira nga President, kay Dennis Tibor Roma, dira sa may Banuas ng San Enrique, sila Vice President kay Regentan Villalon sa Manapla, sa kay Anthony Jones sa Villa Ceblano, sa may Banwa naman niya sa Kawayan. Thank you so much, good. Kay Action Bia Jonathan, pare, halong kay Mama Mary Joy Puentebella, si Mudrang asawa. Halong-halong kita tanan and God bless. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:43 na kita. Antes gali ko mag-proceed sa nabilin pa natin yung mga horoscope. Happy birthday danay kay Action Dale Salazar. Action Dale, ano da ang ipadala sa akon? Okay, sa liwata. Happy birthday dira sa imo Action Dale. Si Action Hands may request. Ano mo request, Action Hands? Pamahaw. Imo yung Action JM. Pabati ta nga daan. Cake imo. Akay Action Henry. Ano mo Action Hands gani specific nga pamahaw? Spaghetti para long life. Sa kay Action Henry long life. Kay Action Henry spaghetti kuno Action Dale. Kay JM cake. Akon bis ka na ano lang Dale But anyway, saliwata happy birthday dira kay Dale God bless dira si mo kag more lagaw pagid sa kabukid. Ginban sa gana di sa nga daan namon nga daakyat bukid boy. Kay man permi ni galagaw sa bukid. Alas 2:44 na kita. So siga diri na kita para sa aton man nga nabilin pa iya nga horoscope. Sa iluwan nato ng sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Delightful kasi imo yang evolution of ideas, Virgo. Tingwa ilang ang clarity sang imo yang mga wish dira bala. Kag syempre ikaw na mismo makit-an nimo nga amat-amat ina nagakatumay. Sa mga Virgo, lucky numbers 43, 36, 29, 15, and 51. Jade green is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Pensara dira Libra ang mga exciting feelings bala sa pagbaligya mo dira sa mga goods. At syempre tingwa iman nga inabalang kung may mga concern ng imo kuno nga mga customer, dapat sagad ka man mag or explain dira sa ila syempre. Inabalang kung the way mo sila nga ginganyat sa pag bakal sa imo kuno nga ginabaligya, dapat kahibalo ka man maghilot-hilot dira sa ila kun sang hambalanon, ilabi na kung may ara sila sang concern. Kahit hindi gina mapaiway kung kaisa kung may ibaligya ka, may mga produkto bala kung kaisa nga may defect abi, kinahanglan mo na nga i-explain. That's why nga kung mahimo pa lang, ikaw mismo mag-adjust. Okay? Kaya para yang mahangpan sang imo man nga manugba bakal. Sige, sa mga Libra, lucky numbers 23, 36, 49, 17, and 53. Crimson red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Ang imo dira kuno social connection, Scorpio. Amo na ang mangin investor in the making. Mahilig ka dira mag syempre Facebook subong. Grabe na gid ang impluwensya sa aton. So kung madamo ka dira sa mga connection, dako na nga bulig simo. Binagid sa sa pag-invest sa negosyo, sa patag sa negosyo nga ginatawag.
nagasaka man kuno ang oportunidad para iya sa mga plano mo dira sa patagsang negosyo. Sa mga Scorpio, lucky numbers 33, 26, 17, 13, and 45. Fuchsia pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21, mag-aabot ang solusyon sa imo nga problema, Sagittarius. Mangin kalmante ka. Ipabilin ang kalmante nga imo dirae nga pamatyagan. Mas maayo man nga himuon regular ang pagpabalhas, Sagittarius. Subong ti dako ginang abulig sa aton ang magpabalhas. Good bala layo ta sa bago-bagoon niya ginatawag. Hindi syempre layo sa balatian. Nami ko na kada adlaw nag-exercise ka, di ba? Mabuhinan dira kag ti magwa dira ang imo yang mga tinago nga mga balhas. Okay, sa mga Sagittarius, lucky numbers 23, 36, 58, 15, and 43. Indigo blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 tubtob Enero 19, pilia ang mas may sistema balang nga mga tikang sa mga sudlan dira nimo nga transaksyon, Capricorn. Ang panugyan hindi basta magperma. Ilabi na gid kun may gaduda ka pa bala or hindi man sila nga nagaduda kundi may gusto ka lang sang iklaro. Diba? Manang usual sa aton. Lapin pa kung wala kita sang upod na nagagabay sa aton. Ang tendency kun kaisa basta na lang ta magperma. So ina, panugyan, Capricorn, kung pwede pa lang, kung may ara pa sang doubt dara sa imo iya nga parte or sa imo nga bahin, mas maayo nga ipaiway anay. Hindi pag-i-pressure ang kaugalingon, hindi magpadala-dala sa temptasyon, tawag na, temptasyon. Hindi ka dapat magpadala-dala sa sina. Agod, bugos ang imo iyang desisyon. Pag inabalang hindi ka maghinulusulo sa ulihin. Tunan sang maayo, agod iyang makasiling ka balang wise ang imo iyang desisyon. Okay, sa mga Capricorn, lucky numbers 53, 46, 36, 15, and 51. Dollar green is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20 tubtob Pebrero 18, sa mga Aquarius dira, kung ano ang may ara ka sa karon, may palangga ina. Hindi paghulata nga ina ang madula sa imo, antes pa man nga mahatagan nimo or mahibaluan nimo kung ano ina siya kamalahalon para sa imo. Magagmay man ina o kung dagko yung mga bagay-bagay, hatagi ina siya importansya. Kay tungod sa ulihi, kung wala na ina, dira mo manotice nga ano blang do may something nga lack sa imo or kulang sa imo. Tungod nga wala mo siya sapak asang una. Kaysa paglanta mo ara mo lang nada sa hindi mo nagda siya maghalin. Anon mo kay naghalin? Kundi nagalibog ang imo nga ulo. Di ba? So dapat kung pwede pa lang hatagi importansya ang mga bagay-bagay. Kaya base sa ulihi, mangin kinahanglanon mo ina. At hindi ka dira magsalangisag man sa pagpangita. Siga sa mga Aquarius, lucky numbers 23, 56, 39, 15, and 45. Yellow is your lucky color.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:52 na kita. Kag inyo gin pamatian ang kabugusan man nga detalye. Diretso ko ni pero may sa detalye man. Pasensya gida. Would like kun maisa pa gida. Okay, sa aton iya nga horoscope of the day. Aton nga kapalaran for today sa subong man nga adlaw sang Huwebes kita sa karon, Marso 4 tuig 2021. Sa iban padra naton nga mga ka-action nga naga-celebrate sa idagali nga kaadlawan, happy birthday na lang da sa inyo. Okay? Uy, buwas mi ay ara pagid bala buwas action hands. Kabalo ka ang aton di pinaka-hoben. Buwas ang iya kaadlawan. Di gina-invite ya ko. Bako ti alang-alang man ko na feeling ko dulungan mo gid ko di. Si Sir Fred. Pero buwas ko lang sa itamyawon. Correct lang na action, Fred. Buwas sa aga. Mga alas, gaabot di siya temprano pa mo. Super sahon ko na sa ngadaan. Greetings, advance, happy birthday. Okay. Mapila na si Sir Fred man. Doon mga 20, pila na sa man? 25? Doon mga 25 na nabla si Sir Fred mo. Char. Okay, alas 2:53 na kita. Action Radio Philippine Standard Time. And this time, din ninyo ako anay para sa aton man nga, Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. And this time, para naman sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy
opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, tiyo naman sa pag-say goodbye ni Indayan. By the way, sa kay Sir Eddie Laus, mayong hapon. Pag sa kay Ma'am Virgie Olpinda, dala si Ma'am Ann Bella. Keep safe always, Indayan. God bless and protect you all. Have a blessed Thursday afternoon to all. Sige, madamo gid nga salamat. Dili kita danay para sa aton man nga Bible verse gikan sa Psalm chapter 37 verse 3. Trust in the Lord and do good. Dwell in the land and enjoy safe pasture. That can never be explained. Now it's too late for me. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Hindi naman ang inyo alagad ini si Indayan. Madamo nga salamat. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!